bendisyon ini mga grasya nga gindulot sa pagpasalamat sa ilang pamilya labaw sa tanan sa kaadlawan ni Narciso subong man sa pagbindita sa ilang pakto nga mansyon. Kabayo Lord nga ihatag sa gihapon sa ila ang mayong panglawas kag ihatag ang maayo nga panglawas nga wala siyang mga sablag. Ikaw Lord ang mananambal labi na gid sa among utod nga ulang nga sa iyang malapian nga kabay nga mahatagan mo pa siya si alibyo para malipayon man siya upod sa iyang pamilya at subong man sa kapilingban. At kaming tanan ambit sini nga mga pagkaon mo Lord. Ihatag man sa amon ang mayong panglawas kay kami labaw sa tanan sa mga katian, sa mga high blood, sa ano pa mga kasakitan nga mag-aabot sa amon. Kay kini mga grasya halin man sa inyo Lord sa inyong mga panalangin kag sa ilang nga pagdawat nakapaambit man sila sa tagsa namon ka maguluton. Kag ining tanan Lord ginapangayo namon paagi kay Kristo nga amon. Amen. Amen. Isa lang dito. Ay, ko na. Nagusin mo hugas. Nagtawag si Buti pa din. Nagbala, hindi na nagtakuha. Ato dito. Plato na. Nagkuha ka ba nga lang yung dito siya?